Hindi lahat ay binibigyan ng pribilehiyong magising sa bawat umaga. Magpasalamat tayo sa Panginoon sa bawat pagsikat ng araw, sa kalusugan at sa buhay na ating tinatamasa. Ang paggising sa umaga ay isang regalo. Marami ang nananabik na maranasan ito. Magpasalamat tayo sa Diyos sa biyayang ito. Isang bagong araw, isang bagong pag-asa. Tandaan natin na ang paggising ay isang biyaya mula sa Panginoon. Magpasalamat tayo. ASFM. Basta ASFM Adoninig 106.9 ASFM. May drama pa sa radyo, malingaw ka. Kuskus balungos, matahong nga musika. May chika-chika pa. Kuskus balungos, magpamati na. Ikaw ba lang nasubuan tungkol sa mga problema? Nagalikop sa imo kaisipan. Magpamati na sa programa nga maghahatag sa imo sang kasadya. Kuskus balunggos. Upod kay Lolo Ilyong, Lolo Miloy, Papa Mir, kag Miss Katiren, kuskus balungos at tumini. Kamu nagapamate sa Kuskus Balungos sa NYGC Blind Drama sa ASFM. Gaupod kay Papa Mel kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Magpamati na. Para magsadya ka. Para magsadya ka. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Hello. Good day na naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na sa inyo programa nga magahatag sang kalingawan kag kasadya. Upod ang aton duwa ka mga tigulang nga mga pasaway, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Ari na sila. Lolo Ilyong, Lolo Miloy, pasok. Na Ari na kami. Ate ka ba? Good morning sa imo Miss Catherine. Good morning man sa imo Papa Mel kag sa imo Permiloy, isa ka manami nga aga sa imo. Ay, basta ka manami nga aga sa imo prelyong, kag welcome naman sa aton bag-o naman nga adlaw sa aton kabuhi. Siyempre sa aton programa nga magahatag sang kasadya ang Kuskus Balungos. Bao Permiloy kanami gid kay nakalampuas naman kita. Sa isa naman kasi mana kag sa subong ari naman kita nagapangalagad kag nagapropanamyaw sa aton nga mga kanaysyaga kag mga ka-IS diri sa siyudad sang Sagay. Gabay pa nga ayos lang kamo diri sa 25 ka mga kabanwahanan, sa 25 ka barangay sa siyudad sang Sagay. Maayong adlaw gid sa inyo tanan-tanan. Welcome gid sa amon nga programa ni Permiloy. Ikaw Permiloy, anong message mo sa aton yung mga tagpalamati? Mag-ano lang kita, permi kita maghalong kag magpasalamat sa aton Dios sa kada adlaw-adlaw sa kabuhi. Taka hindi tanan nga adlaw sa aton kabuhi manami. O may aragid kung kaisa nga daw kasubo, nga galalain ka, may mga tao nga nagapaugtas sa imo, may mga tao nga nainitan mo. Pero ti kinahanglan nato na magpangabuhi. Magyuhom-yuhom nga mangin mabakod. Ako nga na ginapilit ko lang magyom-yuhom bisan og pagkos prelyong. Ay nano, dugay na ta nagalibin. Ha? Libin. Oo. Gawp danay bla sa sulod siyang kwat. Balay. Tandaan nyo na guys ha. Gawp danay, live-in. Oo na. Oh, nagop danay, hindi man niya sila nga magsingalibin. Siyempre. Nubihanay din nga nagop danay sa balay. Sa bagay, no? Pwede mo, no? Kaya kung pagkuton ka sa estudyante, sa maestra mo nga, where do you live? I live in. I live in a Sagay. Diba? Grabe ka sa gadi dia kay Permiloy sa mga muna nga bagay, Basta no? mga live-in, sagad ka muna ni Pedro. Sinunod na mapalive-in sa... Message lang ni kay Kuya Helo, ah. Oo, kasi na nga, muntag patagayon. Oh, chat to get. May ara da bala nga ano, nanamian ko na sa akong tingog. Ay, may namian sa tingog mo?
Gusto siguro magpalimbin ba? Nanamian sa kuno sa akon mag-DJ. Ay, sus. Mayo pa siya kagabi, do wala gid ako. Ay, di man na. Namian man kami Miss Katerina. Sa mga dalaga, dagali, ari man lang ko diya. Pati si Papa Mil, okay man ito si Itan, do, aris tupad ta Premilo, yo. Ano ko di Lolo Miloy Lolo Ilyong Aba, Okay, ta mo lang. ano mayo si Itan, ari, tani, pero may kaman di Itan, para may pares man di si Papa Mil kay si Katerino. Nag-drop by lang ko di Lolo Ilyong Lolo Miloy. Aba, do mayo, how? Drop by ba? Mag-o ba? Drop by. Oh, drop by. Agapis-pis mo, pis-pis mo galupad ako. Drop by. Ay, digli, drop by, nagli. Dampay na ya. Ay nako, damo gid yan nabalaan ang aton nga mga kanay siyaga. Sang nagahigop-higop kamo da sang kape sa mga palaguntingan daw kun barbershop baw. Nami gina sang nagahigop kamo sang mainit-init nga kape nga gina-endorso bla ni Kuya Hil. Tapos propamati kamo sang kuskus balungos ang nagligad para Miloy batian ko do nagkuskus balungos sa labyuganay mo. Pamisaran na gulo ka doon namin ito kuskus malungos na lotan ng tupla. Mas nami pag idyang labyuganay may guro man labyuganay man tadi ay. Kung ginadala ito ang kuskus malungos na lotan man din labyugan. Tapos kita mo na hala, bra, Ako man saot, Ako man din kunit. kwan, ako man din background man, ako man dramatista. Oo. Da. Ano ina para salde? Ay kasadya lang basta kuskus malungos amo gina. Sige sa aton na mga pinalangga mga tagpalamati isa ngalan sa aton station manager Kuya Hil Andan kag sa aton nga program director DJ White Rose kag sa aton nga mga tagpalamati baw si Nanay Muray Habilosa padayon kuno nga nagapamati sa aton si Mami Flor mga tribo ata da kag sa mga tribo hiyang-hiyang kag sa Barrio Poy kadamo mga tribo gapamati sa aton Premiloy. Abi sa kadlaw, abi baka programa kita live sa Sagay, no? Oo, Ara nam. ara kita bala sa announcer bot. Oo, tapos si Kuya Hil ara mas tupad na doon, no? Oo. Kanami na daw samtang nagaprograma si Kuya Hil sang isay-say kay Kuya Hil. Sa Oo. tupad jagat programa man ta, Kuskos Balungos. Ay, sinabo-sabo. Sadya guro no? Pero kami mga ka-ES, gusto kita namon mag-abot ang panahon nga may kwan siya, may papaliriyon yun bla kami. Oo. Si Kuya Hel, ako kag si Prilyo, nga programa kami live. Sadya na. Amo gini. sadya. Nabi gina siya, di bla tutoitan. Mga Anami gina Prilyoy, Amilyoy. Kita mo? Ja kumpare man si Pritan kay Premiloy. Mayo jud man no kundo anggid-anggid man lang kamo itsura. Paritihan na guro kamo ay. Edit di, sala de. Nami siguro mo sa kano mo tayo. Okay, ari-ari, masaot-saot na kita. Tuduhin ka, Jo! Tuduhin ka, Jo! Ala, bulyong pa! sa barangay namong may duha ka tigulang si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Okay, padayon kita Premiloy sa aton nga programa. Ay, Premiloy, was birthday gali ni Papa Mel Domingo, August 3. Bauti ma-message ka kay Papa Mel Premiloy. Message ko kay Papa Mel na dapat ayuhon pag diya kwan iyang kabuhi. Magtuo lang siya sa Ginoo nga mo nagatag sa kabuhi kang nagdugang sa iya kabuhi. Abaw ka nami nga message Premiloy. Ti ako iya Premiloy, birthday ko man bala buwas. Dungan kami birthday. Ate ang wish ko sa imo yan. Aha. Kwan, busgon mo ko pamahaw. Sa kadamo sang wish mo bugid na no. Isa tanan-tanan nga naga-celebrate sila birthday subong adlaw, happy birthday kag sa buwas nga adlaw. Happy birthday man sa tanan-tanan no. Kabay pa nga mangin malipayon kita sa ato na birthday. Ako ya Premiloy daw ka plano ko buwas tani mapabunyag ko mo. Bunyag sir, bata ba? Mabalalan ni Prilyo nga permi ka po nagpabati sa ASFM. Doon nakakuha lang siya regalo ga 2,000. Anong 2,000 man? Oh. Ano pag hindi mo mabal Premiloy? Anong mambal man? Wala ka na sa ilugang de? Ginatambyo ko lang na nagpabati sa ASFM kaga nag-subscribe sa NYGC Blind Drama. Padayon lang ka po sa paghulat-hulat sa madaso na mo namon nga mga isina ni Prilyo. Kay sa diyan kaya nga ang aton lang
channel ang live sa radyo. Wow, pinakanami. Anong live man? Ah, Abi mo, Premiloy, bantayan nila ang pagpadayon sa nice yaman. Ni Kuya Uh-huh. Bill Andan. Kagang aton nga mga NYGC story. Kagang aton nga mga joke time drama. Pamatian ninyo sa YouTube kag diriman sa radyo sa ASFM. Tamyawon ko lang gali, Premiloy, ang aton yung mga abyan si amigo Charlie Bordan, si amigo Joseph, si amigo Michael, subong man sa tanan-tanan nga mga tagpalamati nato, no? Kay amigo Judjen, no? Kay amigo Rejan Domingo. Ginatamyaw man naton si amigo naton Ariel Mar Iscaro sang Marbais Blind Channel, amigo naton Jirel Aurelio, amigo naton Francis Lansagarita, subong man sa kay Inday Suitenia Magbanwa. Kag subong man sa kay Sir Ryan Quezon didto sa Kawayan, sa kay Tuto Eli Barrios sa Golden Hands Blind Massage sa Metro Manila. Gapamati man da mga kaupdanan mo to. Regards lang tada sa ila. Subong man sa kay Manang naton Alma sa Iloilo, kag kay Manong naton Dudoy, kag kay Tuto Vicente Abelarde. Nagapamati man sa aton ang mga taga Jespel Blind Massage dito sa Bacolod. Sa mga kaupdanan naton dira sa Negros Blind Massage kay Tuto Ricky Amantida. Subong man siya kay Tuto Peter Gabrina. Mayo lang da nga pagpamati sinyo tanan-tanan. Subong man siya may si Palay, gapamati dira mga Magbanwa family. Siya kay Mamang Chuchi, kay Papang Budoy, kay Tuto Jan Lloyd, Tuto Jackie, kay Inday Badang, kag kay Inday Stephanie Joy Magbanwa, kag kay Tata Dave, no? Siya kay Bibi Tata, pagidgali nagapamati man sa aton. Do kadamo subong sa aton kina shout out kay ti tutok gid ini sila sa aton yung programa. Dira sa Hinigaran, no? Sa kay Tatay Romeo Pineda, sa kay Jinjin dira kay Queenie, no? Subong man sa kay Tuto Mati, kag sa kay Tuto Sayon, oh, kay Tuto EJ, kay sister ni Tuto Romel T. Pineda, da kay sister ya Jojo, oh, kay Part GR. Mayo lang dira nga pagpamati sinyo tanan-tanan. Mga duayan family sa may Barabo, subong man sa Barangay Kanturay, Sipalay City, mga Malakad family, Hilangri family, nagapamati man sa aton nga programa diri sa Kuskus Balungos. Tanan nga family, no? Pati soft drinks family, gapamati man sa aton di. Kag sa tanan-tanan natin yung mga supporters, Premiloy. Salamat gid. May mga tamyawon ka, Premiloy? May tamyawon ka pa? Bueno, tamyaw man. O, nakuha na naamon nga atirada dito sa Labyuganay ni Kuya Hilo. Pamatian nyo lang diri sa NYGC Blind Drama kag ASFM. Diri gyapon sa inyo paborito nga programa, Kuskus Balungos. Ngos. May iko na. Kun ang lawas nagapalangapoy, nagapalamuypoy, nagapalanakit. Ano pang ginahulat ninyo? Magpamasahi na! Ano bala ang mga bulig sang masahe sa aton kalawasan? Aton iniistoryahan ang mga benepisyo sang masahe sa aton lawas. Madamo nga benepisyo ang masahe sa lain-lain nga mga tawo, lakip na ang mga tawo nga may anxiety, ang mga tawo nga pirme nagasakit ang lawas kag kulang sa tulog, ang mga estudyante, ang mga nagaobra sa opisina, kag ang mga mangunguma. Ang anxiety mahimo nga magdala sang tensyon sa mga kaunuran kag iban pa nga pisikal nga sintomas. Ang masahe nagabulig agud madula ini nga tensyon paagi sa pagpakalma sang mga kaunuran kag pagpanubo sang level sang stress hormones sa lawas. Mahimo man ini nga magbulig sa pagpaayo sang modo kag pagpanami sang pamatiyag. Ang kakulangan sa tulog kag pirme nga pagsakit sang lawas mahimo nga magdala sang tensyon sa mga kaunuran kag kakapoy. Ang masahe nagabulig agud madula ang sakit, mapaayo ang circulation sang dugo, kag para mabuhinan ang kakapoy.
Ang pagpaayos sang circulation sang dugo nagabuligman sa pag-ayos sang mga naguba nga tissue kag pagpabaskog sang immune system. Ang mga estudyante kag mga nagaobra sa opisina masami nga naga-eksperyensya sang stress tungod sa pagtuon kag trabaho. Ang masahe nagabulig agud mawala ini nga stress kag mapaayo ang konsentrasyon. Mahimo man ini nga magbulig sa pagpaayo sang postura kag paglikaw sa mga problema sa likod kag liog tungod sa malawig nga pagpungko. Ang mga mangunguma masami nga naga-eksperyensya sang pisikal nga kakapoy tungod sa malawig nga pagtrabaho sa uma. Ang masahe nagabulig agud mawala ang sakit sang mga kaunuran kag mapaayo ang flexibility. Mahimo man ini nga magbulig sa pagpaayo sang circulation sang dugo kag paglikaw sa mga lain pamatyag. Sa kabilugan, ang masahe isa kaluwas kag epektibo nga paagi agud mapaayo ang pisikal kag mental nga panglawas sang lain-lain nga grupo sang tawo. Gani, ano pang ginahulat ninyo? Magkadto na sa pinakamalapit nga mga blind massage sa inyo lugar. Diri sa Sagay City, magkadto lang sa Barangay Bato, Purok Paglaom, Sagay City. Kag pangitaon ang Unique Massage. Unique kay blind mismo ang nagamasahi sa imo. Gani magkadto na diri sa Unique Massage. Nagkasakit bala ang inyo kalawasan, nagalingin ng ulo ay tinulugan, panuhot kag kakapoy ang nabatsagan, magpamasahi ang sabat sinitanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, hindi malikawan magsakit ang ulo. Gani dali magpamasahi na kamo, mabasyagan mo gidang kay epektibo. Magpamasahi na, mawing mataway ang pamatsyagan. Magpamasahi na, sa panuhot ikaw mabuligan, sa kakapoy ikaw mabuligan. Gani dali magpamasahi na. Diri sa Kabankalan, yari man kami diri nahamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City. Pangitaa lang ang Syra Blind Massage. Gani, magpamasahi na para ma-relax ka. Hands for help. Masahe, masahe, masahe. Nagapaayo sa lawas, kakapoy kag sakit. Madula, mga kamot nga eksperto, bisan bulag ang mata. Apang ang tagipusoon bukas, sa pagatipan kag pagpalangga. Pirme kabala, nagatrabaho, ukon nag-sports. ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama musically offer so beautifully. And it goes occidental, our voice is clear. ASFM, your friend always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan, kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang siyang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama, kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton. Hindi. Bye-bye! Halong Bye-bye! kamo, halong. Halong kamo! Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, tamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay.